Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters, Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon, Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon, Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa ato nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, Bacolod magatukod sang napulo ka mga vaccination centers. Trapiko sa Bacolod, indikasyon sa nagamat-amat nga pag-uswag sang ekonomiya. Sa mga balita nasyonal, DOH ginkumpirmar ang local transmission sa COVID-19 UK variant dito sa Mountain Province. Face-to-face classes sa pila ka mga medical courses gintugutan ni Presidente Duterte. Maayong aga Bacolod, may aga balugamahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Miyerkules, Enero 27, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabal. Kag-Aksyon Boy Duran, ang mga balita lokal pagkatapos lamang sa nila. Kag sa aton yung mga ka-aksyon, happy Wednesday everyone! Sa nagaupod gid sa aton subong, mayong aga gid mga ka-aksyon. Kamusta ang inyo at least half of the week, no? Kay Miyerkules subong, correct man action boy? Hump day. Half day? Hump day. Hump day. Anong hump day? Tamra-bla ng tunga-tunga sang semana. Okay. Hump day na siya. Panawag. Amo na siya gali. At sige. Ano balo? Subong kabalo na. Awa. Good morning. Kay Ma'am Vanessa Mayo, kung sa nabalaan. Okay. Thank you, good Ma'am Vanna. Sa, amo na gali, half day. Siya, yes. Doon ka half of the week. Amo na. Perfect. Good morning kay Ma'am Gracia Hareta Horvidalia. Dra sa may silay ni siya Action Boy, no? Yes. Good morning, sila ni Ma'am. Julius, ni Aya. Yes. Kay Ma'am Felinora Oliveros, ara man siya. Good morning, man. Kay Vernel Abakita. Dra sa may tangub naman siya, mayong aga. Kay RR Muntua, medyo malaba-laba. Pero sige, dala maginawa ko na. Okay. Maginawa ko na, kaya medyo laba ang iyang ano. Mayong aga sa programa nga akon ginakakuragmang. Kun aga, ang feeling nga pagmuklat sa imo mga mata, gatirik ka kay Balitang Bayan numero 1 na. Ginakulbaan ko kay basi maulihi ka, gali. Pag turn on mo sang CP mo, alas 3 pa lang ya kagina. Ay, bongga. Hoy, RR, nagadamgo ka pa. Sa Action Fred, gani gabiyahe pa lang ikaw ya, masugod na. Bongga kagidya. Perte si RR, no? Gadramguano, nang siya gali isang programa, ti Action Boy. Pero thank you, gid sa support. Kagambal na ligad adlaw sa akon, mahapit siya kung makuha siya kalendar. Wala gid siya gyapon kahapit. Bas siguro mag-December ya pa ko nang ya calendar Action Boy. May na kay Jutay na lang ang kuan. Dito na ilisipon yung adlaw. Okay. Kay Liam Lagunzad, good morning man. Jan Mapa, good morning. Good morning, Alex Pariente. Kamusta ang asawa ko, Amelia Fuentes Mapa. Erwin D. Gonzalez, good morning, Mandra sa may maaw. Sige, Action Boy, go. Evelyn ni Pumuseno, maing agaman, kag kay Noel Amar, dira of course sa Canada. Rosalina Arellano Espadero, kag kay Melvin Peñafiel. Kay Huo, good morning Jan Mapa, siling ni Alex Fuentes, parenti sila sa asawa ni Jan Mapa. Nagkilalahay pa sila Action Boy, o parentihanay Dari pa sila nagkilala. Perfect. Grabing snow kuno mo sa Canada, negative 10. Ay, ala, konti na. Ang ilang ako dito ng temperature, negative 10. Tikita ganit yung isa, mag 24 pa ha? Mag 22, tugnaw na natin. Aton aircon subong 22. Ato yan, negative 10. Pero, Tikala, negative 10. Snow nga, ice na gina. Pag itsa mo na guro sang ininit, bilang tubig, garikta na guro, ano dayon? Ice. Bisa ka to pa. Oo, kaya ice na siya dayon. Ice na siya. Perfect. Muna, itsa. Basya, di ba di basya? Itsa, gidya ka para do ka bilog.
para pag hulog niya, ice cube siya. Correct? Kay Joy Kenneth Onso, good morning man. Sa kay Judenia Sarmiento Puig Lazaro, maing aga. Carlos Sasota, tamyaw naman si Bert Sasota dira sa La Granja. Yvonne Boucher, sa Germany, ni sabla mo? Aksyon Doors, kaangay kasubong nga aga sang reyna sa mga kalabasa. Sa Purok Manulita, Barangay Payaw, Binalbagan. Namit na balang kalabasa, Aksyon Boy. Or kasi may kalabasa, kadagay ko. Nangayo, kalabasa. Namin na Aksyon Boy, nang ipakbet or laswa. Pero may araw, matagi mo ko sa una. Kanin ang pumpkin curry. Oo, namin si John. Galiya, latik, galiya, pumpkin curry. Pero Action Boy, nakatilaw mo ka na sa una, gindulse na siya. Namit man gali, no? Ginadulse na siya. Fairness. Sa paryente ko dira kay Joanne Holguin Duran, good morning. Sa kay Rochelle Turbela, ka morning man sa imo. Isabelita Sablayan, we have to meet the day with a smile. Correct. From Ormoc with love. Sor Obregon, watching live from Victoria City. Sige, Action Doors. Kay Annie Ruffles, Miss Annie Ruffles, dira sa may Okinawa, Japan. Ohio gozaimasu. Bobby Rofano Galve, good morning kuno. Good morning kay Nicole. Ayon sang Kanturay. Kay Susan Gonzalez, good morning ma'am. May lang nga pag-upod sa amon subong nga aga. Si Surayda Lucero, nalaktawan mo lang. Wala di antes sa... kay Annie Ruffles bala. Okay. Kay diri siya sa akon, kay Sor Obregon. Antes siya kay Sor Obregon. Tinabasa mo na si Sor. Sige. Sige. Si Miss Marilo Kahilig, Action Boy, ara man siya. From Marilo Kahilig sa Barangay 1A Manapla. Okay. Kay Sir Joval Trinidad, good morning man sa imo. Dira sa may Cabancalan City sila, Action Boy. Greetings ko no sa tanan nga nagalantaw sa Action Radio Bacolod Subo nga aga. Sige. Kaya Sir Noel Amarman, good morning. Standby na sa mga balita lokal. Número 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:11. Detalye na sang mga balita lokal. Mayara na lamang sang napulo ka mga vaccination centers ang syudad sa Bacolod para sa magbakuna sa tiyon nga magabot na ang COVID-19 vaccines. Sunod kay Councilor Renesito Novaro, chair sang Vaccination Action Center team, halin sa 22 ka proposed vaccination centers, inagin panabuan sa napulo base man sa gigkasugdan sa damlag lang pagsinapol sang COVAC Council. Ginpatag ni Novaro, nagakaigo na ang napulo ka vaccination centers bangod kung pasubrahan, posible hindi ini masarangan sa mga healthcare personnel, resources o logistics. Ang vaccination centers ang nahamtang sa mga strategic areas. Sa karon hindi pa papalayag ni Novaro ang lugar bangod gina-validate pa ini sa iya team, Bacolod City Health Office, City Engineers Office kag iban pa. Ang syudad ang una na nga nagbakal sang 650,000 ka doses sang vaccine gikan sa AstraZeneca apang wala pa hibuluan kung saan ini mag-aabot. Most likely, kasi makalapot lang kita kung si SPAD maang pa ni Vice Mayor LC suggestion nila, if we have about 10, that might be enough. No? Kaya kung pasubrahan ka man, katama, basi hindi man masarangan sa aton limited resources, sa aton personnel, sa aton mga logistics, equipment. Ang kabahin sa pahayag ni Councilor Renesito Novaro.
Nagapati ang Bacolod City Police Office kung BCPO ng trapiko sa syudad sa Bacolod ang patimaan lamang sa paday nga pag-uswag sa ekonomiya sang syudad. Suno kay BCPO Director Police Colonel Manuel Placido kadungan sang pagdamo sang populasyon kag pagtinad sang negosyo sa syudad sang Bacolod, paabuton man ang pagbugas sang trapiko sa mga lugar nga malapit sa mga establishmento. Paglaragway ni Placido na 10 ka minutos lamang ang average time sang paghulat sa mga salakyan sa syudad sa lugar nga tuman ang trapiko kag mas manubo ko ni kumparar sa ibang syudad sa pungsod Pilipinas. Nagpasalig naman si Placido nga mangin prioridad sang kapulisan ang padayon nga pagtuon sang mas epektibo nga sistema sang trapiko. Samtang, formal na nga nagpungko bilang station commanders kag officer in charge ang 3 ka mga police station sa siyudad sa Bacolod ang 3 ka mga opisyal sa kapulisan sa Bacolod City Police Office. Una nga nagpatagang sang change of command ceremony ang Police Station 4 kahapon sa aga. Nagbulos bilang commander sa Police Station 4 si Police Major Junrey Batadlan. Pasado na una sang hapon sa nagpatagang naman sang change of command sa Police Station 1 sa di nagpungko na bilang station commander si Police Major Ramil Sarora. Last 3 ang hapon sa formal namang nagpungko bilang station commander sa Police Station 10 si Police Captain Armelin Vargas. Karon nga adlaw natala na patigayunon ang change of command sa Police Station 6. Ginahingyo naman ni BCPO Director Colonel Manuel Placido sa mga barangay officials nga buligan kag ihatag ang ila suporta sa mga bag-o nga Chief of Police sa ilan ng sakupan nga lugar. Suno kay Placido, anuman yung suporta ang ginahatag sa mga anay hepe, kabay pa nga ihatag man sa bag-o nga magpungko. Palayag pa ni Placido, kahapon niya adlaw ang pagpungko sa bag-o nga mga station commanders, apang subong lang nga adlaw sila nagpatigayan sa turnover ceremony. Ginimbitar man ni Placido ang opisyal sang barangay bangod nagapati siya nga kung makilala ang isa kag isa magapadayon ang pagbuligay para sa ikaayo sang ilan na sakupan. Nahibaluan si Major Ramel Sarona ang bago nga Chief of Police sang Police Station 1. Sa Station 2 naman amo si Lieutenant Joven Magato, sa Station 4 si Major Junrey Batadlan, sa Station 6 naman si Captain Leo Estopa, Station 8 naman si Major Jory Puerto, kag ginbalik naman sa Station 10 si Captain Armelin Vargas. Na kuryente naman ay isa ka naga-sideline sa pagpamanday dira sa Purok Sunshine, Barangay E. Lopez, siyudad sa Silay. Ang biktima ang kilala kay Antonio Zamora, 33 anyos, bumuluyo sa Purok Langka sa Muon nga barangay kay isa ka tricycle driver. Suno sa ugangan ni Zamora nga si Edgar Relojas, iya ginsugo ang biktima nga kuhaon ang metal purlin sa ikaduha nga andana sa ilang ginaubra apang lasangit ini sa linya sang Sineco kag na kuryente. Nahulog ang biktima kanakaangkon sa maramo nga paso sa lawas kag gilayon ini nga gindala sa ospital. Nagatakilid sa semento kag wala na sang kabuhi ang isa ka 54 anyos nga lalaki sang lutangon sa Kali 11 Barangay Mambulak, siyudad sang Silay kahapon sang aga. Ginkilala ang biktima sa kay Rodolfo Cain Jr., pamilyado kang nagapuyo sa amuman nga barangay. Sa investigasyon sang Silay PNP sa pagpanguna ni Police Lieutenant Gilmore Cuare, Deputy of Police nagapangapigid lamang ang biktima sang mag-abot ang duha ka mga suspect sakay sa motorsiklo kag ginluthang sa makaduha ka beses igo sa liog tunaan sang iya kamatayon. Ang otoridad ang nakarecover sang duha ka cartridge sang caliber 45 sa lugar sang insidente. Sunod sa otoridad ang biktima isa ka street level individual kag naaresto naman sadto. Karon sini padayon pa investigasyon sang otoridad sa rason sang krimen kag pagkilala man sa mga suspect. Natala na ngayon pasaka sa masunod nga semana ang kaso administratibo batok sa isa ka pulis sa Kanduning nga nagpositibo sa illegal nga droga. Sunod sa kay Nokpo Deputy Spokesperson Police Lieutenant Abigail Donasco, ginatagan liwat sa isa pagid ka semana ining korporal para magpatag sa iyang bahin. Dugang ni Donasco, tanan nga proseso ginpatuman sa iya antes pa mapasakaan sang kaso. Ining pulis ginasayn gilayon sa regional office ng PNP kag gindesarmahan madumduman. Nagaisanon siya nagpositibo sa 5 ang ipainom sa drug test sa 2 Disyembre sang nagligad nga tuig.
Naglabot naman sa 8 ka mga persona ang natagan sa citation ticket sing task force disiplina bangod sa paglapas ang health protocols samtang yara sa mga pampubliko nga lugar diri sa syudad sang Bacolod. Suno kay Wilfredo Taba Julingo, Assistant Operation Chief sa 8 diri ang mga manugbaligya sa bagsakan sa Libertad Public Market bangod wala nagasuksok sang face mask samtang may nagabakal nga mga customer. Dugang pa ni Julingo adlaw-adlaw ang ila paglibot, pagpanumdom kag pag-issue man sang citation ticket sa mga dapat matagaan sa disiplina agod mapahagan-hagan ang paglaptas ng virus. Palayag pa ni Julingo mayara pa sa mga establishmentos ang ila ginamonitor, partikular ang makalan-an nga wala nagapatuman sa insakto nga social distancing kag hindi strikto nga pagpatuman sa pagsuksok sa face mask kag face shield. Pangabay ni Julingo sa mga pumuluyo nga buligan ng otoridad kag tumanon ang gintalana nga health and safety protocol para sa kahilwayan man sang tanan. Sa katapusan nga bahin sa aton balita lokal, naglambot na sa 22,798 ang kabilugan nga kaso sa COVID-19 sa Western Visayas matapos ginanunsyo ang 34 ka bago nga kaso. Nanguna ang syudad sa Iloilo nga mayara sang 11, ginasundan sang probinsya sa Iloilo nga may 10, Negros Occidental may 7, syudad sa Bacolod 5 kag Aklan nga may 1. Samtang 51 ang bago nga recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 21,130 kag nagpabili naman sa 693 ang death toll matapos nga wala man sa bago nga napatay. Yara na sa 969 ang aktibo nga kaso sang virus sa Western Visayas. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:19. DOH ginkumpirmar ang local transmission sa COVID-19 UK variant sa Mountain Province. Samtang face-to-face classes sa pila ka mga medical courses gintugutan ni Presidente Duterte. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon, Balitang Bayan numero 1. Sa aton dira nga naga-monitor sa Facebook, sa kay migo naton Ricky Malala, good morning dira sa imo. Sa kay Phil Alonsagay, good morning man. Jean Buarom, ginagreet niya man si Marie namon kuno Lalaine kag Maria Fe.
nagapamati man, no? Good morning dira sa inyo. Binong 70, maayong aga man sa imo, no? Kagawad Glenn Burgos, sang barangay Panukoy. Good morning. Weng Morales, sa kaihada ko, Carol Montoya, watching live via FB sa National Printing Office sa Quezon City. Giselle Franco sa Maaw, Barangay Maaw. Jocelyn Liboon Dispoho, good morning man. Andrew Mangilan Villarosa, watching live from Barangay Tabo, Ilog. Yes, Ilog na Barangay siya. Tabo sa Ilog, no? Christy Golmatico Abaro, live stream man sa Barangay Ginhalaran, Silay City. Sige, Action Doors. Good morning man kay Sir Edwin Pineda, ara man siya, kay Ma'am Veronica Santillan Manukan, si Miss Jean Oy, si Sir Action Boy, ara man siya, Tita Han Agacho Peruelo, good morning Tita Han. Kay Donna Robles Prodigalidad. Good morning, Action Boy and Dorel, monitoring gid ko perme from San Diego, California. God Yes, bless. Thank you, Ma'am. God bless man and keep safe. Kay Maria Luisa Melos, good morning. Lueng. Ha? Si Lueng. Kilalahay ka mo. Oo. Si Marlene Octavio, good morning. Golden Voice Action Boy kag Dorel. Thank you. Kay Angie Licanel. Licaniel. Licaniel. Angie Licaniel. May N yan na dapat. Hindi, N-I-E. Ah. Hindi ba Licaniel? Licaniel. L-E-C-A-N-I-E-L. Ba't kay E-L? Wala man I. Y-I? Ay. Nalipat siguro. Himo-himo naman sa Action Boy. Hindi Licaniel na sa tod. Licaniel. Ikalala ko na sa banay na si Dar. Okay. Sige. Basta Licanel na lang para hindi siya Para may ma-search sa face din. Kaya Ting Angels, Titing. Titing Angels, good morning. Kaya Hanji Yu, good morning Mandra sa may Rian. Okay. Sige, may lang ang pagpamati. Thank you. Good morning, manda sa kay Ma'am Eleanor Fukuda. Dira sa Tokyo, Japan. Yes, Tokyo, Japan. Ara man si Rock Padayhag Banaglorioso, Action Boy. Okay. Kaysa, Feeling ko taga Sipalay man ni siya. Mga padayhag, mga taga Sipalay ni. Okay. Basta nagsaylo siya inubaan. Basi man, ito kabalo. Si Kagawad, ano dagali? Melchor Rumbines. Baroko Sang, Rumbines sa may Barangay 1. Sa Inubaan. Si sino pagidigan ni man nalipad ka sa tamyawon ko. Si Kevin Henry. Yes, Alagad Radio. Mayor Estrao, good morning sa inyo. Jonathan Juanites from England. Sige. Good morning Kaya sa sa tanan imo. nga mga Negrense OFWs, Action Boy. Sagwa. Oo. Alangan sa sulod. Alam ka sulod. Ay, mga ROF eh. Mga ROF. Mga dito man nagkakuha na kanday. Dito na nag-star. Mga citizen. Mga kanday Susan Jaime Allen, dito sa Houston, Texas. Judy Dan sa Austin, Texas. Yes. Damdamo na sila mga Pinoy sa Texas eh. Sige. Good morning sa inyo. Gerald Barbasa Servando, good morning man. Yes. Kag Action Boy, si Ma'am Vanessa Mayo is watching with you. So, nag-aupo dyan sa aton subong nga aga. Yes, good morning. Oo. Kag good afternoon dira sa ila. Yes. Joseph Pacifico, good morning. Si Doc Mayo eh. Yes, si Doc Mayo, good morning man. Good morning, Doc. Kaya Joseph Pacifico, siya ga-monitor kami ni subong sa Pusoy Kapihan sa San Enrique. Rosalinda Buenafe kag Jomar Halipa. Thanks man. Kaya Action Boy, gina-greet ko man ang taga Valladolid, dablang listener tanga gabaligya mangga. Yes. Si Bebs Mangostan. Si Jean Isulgon. Jean Isulgon. Good morning. Cecilia Alvarez, good morning man. Standby na sa mga balita national.
Bayan numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:27. Detalye na sang mga balita nasyonal. Ginkumpirmar sa Department of Health ang local transmission sang UK variant sang coronavirus sa Bontoc Mountain Province kasunod sa pagka-detect sang 12 ka kaso sa mga banwa. Sunod sa DOH na identify ang local transmission pagi sa genomic sequencing. Samtang ginklaro sa Health Department nga wala sa may nakita nga ebidensya ang hensya sang community transmission sa paglaptas sang virus sa Bontoc. Una ang nagpagawa sa kriteria ang World Health Organization para sa community transmission sa COVID-19 kaangay sang pag-record sang madamo ang kaso, may clustering sa kaso sa naglain-lain nga lugar kag hindi maangot ang kaso sa una na identify nga source sang virus. Ginaprobahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang face-to-face classes para sa pila ka mga medical courses sa mga lugar nga may ginapatuman nga pinakanubo nga community quarantine. Suno kay Presidential Spokesman Harry Roque, lakip sa ginaprobahan ni Duterte ang medical kag allied programs sa tuyo nga hindi maubusan sang doktor ang pungsod. Una na ginaprobahan sang National IATF ang face-to-face medical internship sa University of the Philippines, Manila. Samtang nagapabilin nga suspendido ang face-to-face classes humalin 2020 bangod sa pamakog sang COVID-19. Gindepensahan sa Malacanang ang desisyon sang gobyerno nga tugutan nga makapatigayon sang limitado nga face-to-face classes sa mga estudyante sa Medicine and Allied Health Sciences, ilabi na sa mga lugar nga may manubo nga risgo sang COVID-19 transmission. Sa news conference, gipahayag ni Presidential Spokesman Harry Roque, dako mabulig sa healthcare system sa pungso ng pagbalik sang limitado nga in-person classes and training sa nasambit nga mga field. Paatag ni Roque nga kung hindi pag ipadayon maabot ang panahon nga wala sang may mag-graduate kag kung may pandemic mahimo nga kulangon ang mga doktor kag health workers. Una ginkumpirmar ni Roque ang ginaprobahan sang Office of the President ang rekomendasyon sang Commission on Higher Education nga tugutan ang in-person classes sa mga lugar nga ginpaidalom sa Modified General Community Quarantine. Sa duga nga balita, national target sa Philippine Red Cross sa PRC nga magpatigayon sang nationwide COVID-19 saliva test sa Pebrero 1, 2021. Suno kay PRC Chairman Senator Richard Gordon nga sa karon bukas na ang ila duha ka machine sa Manila kag Mandaluyong kag may 28 ka machines sa nagkalain-lain nga lugar sa pungsod nga may kasarang nga makapatigayon sa 1,000 ka test kada adlaw. Dugang pa ni Gordon 136 ka mga saliva test ang ginpatigayon sang Red Cross. Nagligad o kon kahapon kag Lunes kag ang presyo yara sa 2,000 pesos mas barato kung ikumparar sa RT-PCR swab test. Palayag pa ni Gordon ang presyo mahimo pa nga mapanubo tubtob 1,500 pesos kung magdamo na ang magpakuha. Sa saliva test kinahanglan hindi mag-inom, kaon kag magpanigarilyo sa sulod sang tunga sa oras antes ang pagkuha sa specimen. Ginaprobahan na sang pinaka-komitiba sa Senado ang mga hagda nga panawagan sang suspensyon sa pagpasaka sang contribution rates ng Social Security System kag natala na ipasulod sa plenaryo sa tuyo nga ma-address ang epekto sang COVID-19 sa mga negosyo. Sa joint hearing, gintalakay sang Committee on Government Corporations and Public Enterprises kag Committee on Labor, Employment and Human Resources Development ang tatlo nga ginaduso nga hagna nga nagapanawagan nga ipaiway ang pagpasaka sang monthly contribution sa SSS sang 13% sa sweldo sang miyembro halin sa ginapatuman nga 12%. Sa deliberasyon, ginatagang konsiderasyon ang madamo nga hagna lakip man ang paghatag sa kay Presidente Rodrigo Duterte sang puder para isuspend ang gintalana nga pagpasaka sa kontribusyon. Apang wala pa sang klaro kung ang approval nagalakip sang provisyon para sa presidente nga mag-suspend sa pagsaka sang kontribusyon o kung ipaagi sa lehislatura. Gin-appoint ni Presidente Rodrigo Duterte si Court of Appeals Justice Joseph Lopez bilang bagong nga hukom sa Korte Suprema. Sunod kay Executive Secretary Salvador Medialdea, si Lopez ang anay konsehal kag Chief Prosecutor sang Manila. Busla ni Lopez ang ginbakante nga pwesto ni Associate Justice Priscilla Padilla nga una na nga nagretiro. Nakatapos si Lopez ang iabogasya sa University of the Philippines, Diliman, Quezon City sadtong 1984 kag amo naman ang magakompleto sa karon sa 15 Main High Court. Inyong imamatian ang aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan numero 1. Standby na sa Action Report, second portion. Upod ka Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa aton dugang nga mga balita sa Aksyon Balita Morning Edition.
Upod gapon sa inyo news team. Aksyon, Dorel Cabato. Kag-Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,